Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Lunes, pizza unoged, bulan sang Hunyo tuig 2020. Anano ang mga balita karon nga adlaw? Unahon ta diri sa syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kagang iban nga mga kaprobinsyanan. Nanaog na kita sa Modified General Community Quarantine. Alin sa Enhanced Community Quarantine, nagdulhog sa General Community Quarantine, subong Modified General Community Quarantine na kita. Anano ang pila ka mga pagbulubaylo sang pila ka mando ehekutibo, unahon ta dire sa syudad sa Bacolod, ang Mando Ehekutibo numero 38, Series of 2020 ni Mayor Bing Leonardia. Ang pipilalang ka mga importante nga mga bagay ang aton talakayon. Ang ginatawag Section 4, ang pagkakasang home quarantine. Pero may mga pila ka mga limitado sa edad sang mga pumuluyo. 60 pataas, subong man 21 panubo. Pila ina sang dapat aton tutukan. Pagkatapos ang Section 5, mga importante ini, magapadayon ang korpyo. Alas 4 sang kaagahon, alas 10 masugod sang gabi. Ang hindi lang sinema korpyo natural, ang mga sangas ng gobyerno katulad sa ining mga kapulisan, ambulansya, Bureau of Fire, kag iban pa. Kag subong man ang pagbukas sang pila ka mga establishmento komersyal. Mga importante nga mga bagay. Ariho, klaruhon tayo niya para sa aton mga tagpalamati, no? Ang mga establishmento nga magabukas, basta kinanglan may 50% lang nga kapasidad. Ining mga restaurant, magabukas ini siya, ang mga establishmento katulad sa mga supermarket, grocery store, kag iban pa nga mga establishmento komersyal, basta nga ang social kag physical distancing i-observe lang. Areho, dilibatihan pa ini. Nagligad ka sinumbagada lang ang statement. Nagligad, nagpalayag nga ang mga barbershop, ining mga salon nga ni, pwede abrihan. Pero sa bag-ong guidelines subong, nagasiling nga ang pag-abre sining mga barbershop kag salon, kaya kadamo sa aton mga utod, ga manicure, pedicure, bla na, nang nagakulong buhok kag iban pa, nga nawadaan trabaho. Nalipay sila, nagligad nga simana, kay pwede nga abrihan ang barbershop kag salon. Pero sa subong, hindi pa pwede. Tob-tob nga ang DTI mismo amo ang magahatag signal kon buksan na
ining mga barbershop kag salon. Ambot silingon, hindi pa subong hulaton tanay kay ining mga pagsulundan, ipublikar ini siya, ipalayag ini sang DTI, separado sa mando ehekutibo sang syudad sa Bacolod ni Mayor Bing Leonardia. Pero, ang mga massage parlor kag sauna bath, hindi gid pwede. So, sa mga nagapulo pamangkot niya, abirto ng masayan, kay pamasahe ta. Daw, 2 bulan sobra nga tiner sa balay, kapala nakit ng kalawasan ta. Hindi pwede gyapon ang mga massage parlor kag sauna bath. Hindi pwede. No? Amo ina ang pipila ka mga bag-o nga mando ehekutibo diri sa syudad sang Bacolod. Pero tikdamo mo sa mga bando, seksyon by seksyon, porte sa pagkadamo ang pipila lang ka mga importante nga bagay ang aton ipalayag. Sa mga palainom, ulat lang kamo, kay may mando man nga separado. Abierto tuod ang mga restaurant, pwede ka kakaon, pero wala pa kasiguruhan kung bala makainom-inom kamo sa mga restaurant. Separado man na siya. Nga mando, nga hulaton ta. Kaya damo nang nagagunto subong, daw nahidlaw na nga gamalang puwak, nga luyag nila makapulupungko sa mga mablubugnaw nga lugar, kag makakapot sang nagahulas nga butilya, daw hindi pa pwede. Hulaton tanay ang mando pa, separado sang DTI. No? Ang iban daw maano na, ang kapi-kapi pwede lang, no? Dulo distansya lang. Ang paglagaw-lagaw pwede, no? Amo na mga binagobago man na may ara nagligad nga simana, nga mga mando, pagkatapos may mga pagkulokambyo. Amo gina. Pagkatapos ang pitsa 15, basi kon libre suna, halong lang. Kaya wala pa kita sang bulong sa COVID-19. Pipila lang ina sa mga importante nga bagay sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Ang iban sina patpaton sa iban pagin nga mga programa diri sa Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sa Radio Philippine Standard Time, las 6:47, damong nga pamangkot, kamusta ya? Kay Abreng Restaurant. Pwede ang pag-inom sa mga restaurant. Ang liquor ban, wala na ni, ginkakas na ning liquor ban. Wala na liquor ban, pwede ka nakabakal, ilimnon sa mga mall o kundi na mga grocery, supermarket. Apang ang pag-inom sa mga restaurant, wala pa kasiguruhan. Mahulat pa kita kay separado ini mo. Ang iyan ni Mayor Bing Mando, diri sa syudad sa Bacolod, wala malakip ini ang ining pag-inom sa mga restaurant. Pwede makabakal, pwede hindi ka pwede pa makainom, kay separado kuno iniya nga guidelines kung saan o ini ipapanaog diri sa syudad sa Bacolod, hulaton tay na. Kay wala mapid mo ang buot silingon, isiparar nila ini. Katulad sini mga ginsiling sa una, barbershop, massage parlor nga baga bukas, hindi pa, kay hulaton pang DTI, kay separado iniya. Amo man niya ang ilimnon. Ang liquor ban kakas, pwede ka bakal, pero hindi pa pwede makainom sa mga restaurant kay wala pa sanggin papanaog nga mando ehekutibo kay kuno separado man ini. Kung sano ini angan-angano naton. Okay? Sige. Kay ang palasyo kahapon, gamonitor kita, siling nila, abi pangabay kami. Si Presidente Rodrigo Duterte siling niya, ipaidalom ta sa General Community Quarantine sugod karon nga adlaw ang mga Rion 2, 3, Pordas A, kag ang mga probinsya sa Pangasinan, Albay, Syudad San Davao, Baguio, kag Iloilo. Nalakip ang Iloilo. Wala mapaidalom sa Modified General Community Quarantine. Bangod sini, nagapangabay siya nga kon mahimo ang bilog nga pungsod nga ginpaidalom sa Modified General Community Quarantine, kinahanglan extra gihapon nga paghalong. Kay ang mga ahensya sang gobyerno padayon man nagahimo sa tikang para bisan paano mapahagan-hagan ang pag-ipit sa mga pumuluyo kay Porteman
ang halit sa aton ekonomiya. Amo ning palayag ni Presidente Rodrigo Duterte kag ginatugyan sa mga ahensya sa gobyerno ang ginadilian kag pwede sa dalom sang General Community Quarantine kag Modified General Community Quarantine. Radio Philippine Standard Time, Lasay 50 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
nga ginaayo sang simbahan. Tinagbago naman ang desisyon. Naligad si Mana, kundi daw hindi pwede. Pulo lang gihapon ang pwede makatambong sa misa. Karon nga adlaw iya Lunes, ang mga religious gathering tugta na sa dalom sang modified general community quarantine. Pero 50% lang sa kapasidad, no? Sino nagsiling sini? Si Justice Secretary Minardo Guibarra kahapon. So, yan naman yan ni Guibarra. Bago nagligal, di pwede, pulo lang. Subong pwede na. 50% kung nagsiba, nagaigo, kag nagasulod sang kapasidad nga 1,500, 50% pwede. Amo ning ginayo sang simbahan. Ti amo ini ang bag-o nga guidelines nga ginpapanaog sa mga kasimbahanan. Ang ITF nag-isugot sa religious gathering, maximum 50% sang kapasidad sang simbahan subugod karong adlaw Hunyo 1. Galing pahibalo kag ginapaanlaman lang ang mga kasimbahanan observed sang ginatawag mga pagsulundan batok sa coronavirus. So klaro na ang ginaayo sa simbahan, pwede na. Kahapon amo ning palayag ni Justice Secretary Minardo Guibarra. O pwede na kamisa, 50% lang. Ang Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito.
Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Kasatak na alas 7. Damo di ka pangabayo kay Mayor Bing, kundi may partial lifting subong sang likurban, pwede ka kabakal pero hindi ka pwede ka inom sa mga restaurant ka pangabay la Mayor. Nyabi totally kuan na lang na barang total abierto naman ang mga restaurant, mga pulupungko ka maka inom-inom. Depende na. Kay Mayor Bing Leonardia. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Diwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.